Sa number 10, masobra sa isa kagatus ka mga e-bikes, gin-impound sini nga bulan sang Hunyo. Nagdangat sa 126 ka mga electric bikes ang nga nagabiyay sa Bacolod City ang tigay nga na-impound sa Bacolod Transport and Traffic Management Department. Humanin Hunyo 1, tubtob Hunyo 25. Inibangod ginakabig isang PTTMD nga kolorum ang mga e-bikes sa Bacolod bangod wala sila sa mga business permit. Natukiban man nga wala pa sang regulation ng syudad para sa mga e-bikes rason nga wala man naga-issue sang business permit ang syudad para sa ila. Gisiling ni Attorney Ruben Sabig ang pamuno sa PTTMD nga may isa ka ordinansa ang syudad nga naga-regulate lamang sa mga e-trike apang wala pa para sa e-bike. Dugang pa niya, dakpon lamang nila ang mga ini kung mapamatuan nga nagakuha sila o kung nagakuha sila sang pasahero apang ang mga private na e-bike ang wala man ginadako. Kung ma-impound ang isa ka e-bike, sarang man ini mabawi sa tag-iya kung makabayad sa kapin 3,000 pesos nga multa. Sunod kay Sabig, wala ginakilala sa syudad ang permit nga ginhatag sang barangay sa mga driver sang e-bike. Tubtob wala pa sang regulation ang syudad para sa mga e-bikes, makabigay nila nga kolorum sa gihapon. Subong kay waay na na-cover ang iya sang e-bike nga may mga sidecar nagginpa-allow nila which is ang amon niya lang taw yaway na diya na regulatory kinanglan yun na naton business permit naganegosyo sila sa dalan kinanglan naton limitahan. For example dito sa Handumanan nagalabot na sila 300 ang iya pagid sa Pilisa mga 270. Di ko mag 500 agad dinalagan ako sa dalan nila ano na lang nadang traffic. So that's why gapanakot kami. So, may initial